sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan at mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahin na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Dayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:12 sa detalye na sang mga balita lokal. Naglambot na sa 197 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Sa ginapagwa nga datos ng Department of Health Western Visayas, may 72 ka aktibo, 114 ang recoveries, kag nagapabilin sa 11 ang napatay tungod sa masakit. 567 ka laboratory results ang inpagwa sa din 312 ang halin sa Western Visayas Medical Center Subnational Laboratory kag 255 naman ang halin sa Teresita Halandoni Provincial Hospital Molecular Laboratory. Sa 567 nga lab results, 15 ang positibo kag wala sang repeat test, samtang 552 ang negatibo kag wala naman sang repeat test. Na-record sa Western Visayas ang pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 sa diin naglambot 15 ang panibagong nga kaso sang masakit. Sa ginpagwa nga datos sa Department of Health Western Visayas na petsahan Hunyo 22, locally stranded individuals kag naka-facility quarantined ang tanan nga nagpositibo sa diin 3 sa ila ang nagrosanon, 2 sa probinsya sang Iloilo kag napulo ang sa syudad sang Iloilo. Ang 3 ka nagrosanon ang ginabugusan sang 25 anyos nga babae nga taga-syudad sang Sagay, 21 anyos nga lalaki nga taga-Banwa sang Hinigaran, kag 23 anyos nga taga-syudad sang Escalante. Samtang isa naman ka negrosanon nga taga-Banwa sang Hinigaran ang kalakip sa 4 ka panibag-o nga recoveries sang COVID-19 sa Western Visayas. Ginklaro naman ni Negros Occidental resident volcanologist Mary Angeline Quintia nga wala nakapagwa ang FIVOLCS ang pinaka-latest nga litrato sang Bulkan Kanlaon. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahing ni Quintia nga daan na kung sa 2016 pa ang litrato nga nagalapta sa karon sa social media. Suno kay Quintia, nagatingwa ang FIVOLCS nga magakuha sang aktual nga litrato sa aktibidad sang bulkan apang halin kahapon sang aga na tabunan ini sang panganod. Nag-apilar naman si Quintia sa publiko nga hindi dali-dali magpati sa mga litrato nga nagalapta sa social media kag mas maayo nga maghulat sa ipagawa nga litrato sang FIVOLCS. Naka-record sang dugang nga 53 ka aftershocks ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOLCS angot sa aktibidad sang Bulkan Kanlaon. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Negros Occidental resident volcanologist Mary Angeline Quintia nga ang aftershocks na record halin 5 sang aga tugtub 4 sang hapon. Suno kay Quintia, ang 53 ka aftershocks ang wala sang intensity sa pang epicenter na monitor sa tunga sa mga lugar nga sakop sa syudad sang Bago kag La Carlota. Dugang panikin siya magluwas sang linog, ginamonitor man sang FIVOLCS and ground deformation, kag ang kadamuon sang sulfur dioxide nga ginapagwa sang bulkan. Nabatyagan man ang duha ka sunod-sunod nga linog sa syudad sang La Carlota kahapon sang hapon. Una nga nabatyagan ang 3.1 magnitude nga linog sang mga alas 3:09 kahapon sang hapon nga may 5 ka kilometros nga kadalumon. Ang ikaduha 2.4 magnitude nga linog ang na-record las 3:24 kahapon sang hapon nga may 29 kilometros ang kadalumon. Una diri sa tong Lunes sang kagahon sa nabatyagan ang 4.7 magnitude nga linog sa pila ka mga lugar sa Negros. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang Bulkan Kanlaon sa karon ang yara sa Alert Level 1.
Sa iban nga balita lokal, padayon ang follow-up operation sa Kawayan PNP sa maupod sa ginakabig leader sa Ipogon Robbery Group nga nadakpan sa among lugar. Suno kay Police Major Lowell Garingganao, ila pa nagginatinguan nga makakuha sang dugang pagiging impormasyon batok sa among suspect. Naibaluan nadakpan si Francisco Ipogon, 30 anyos, sa Sitio Patik, Purok 2, Barangay Isyo, Banwa sang Kawayan, sadtong Domingo sang hapon. Gindakop si Francisco pagi sa pagserbe sang warrant of arrest sa kaso nga robbery with violence against or intimidation of persons committed by band nga gin-issue sang 6th Judicial Region 6 RTC Branch 61 sang Cabancalan City. Una diri ginatudlo ang grupo sang Ipogon nga amo ang nagsulod sa puloy-an sang Belgian national nga si Carl Nolens sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, nagligad nga Miyerkules sang kagahon nga nagresulta sa kamatayon sang biktima matapos ginluthang sang iya mabugtawan ang mga suspect. Nakumpiskar naman ang valor 293,000 pesos ang ginasuspetsuhan shabu sa bypass kag checkpoint operation sa Police Station 2 kag Police Station 9. Una nga naresto sa Police Station 2 sa kagahon Hunyo 22 sanday Marlon Tanilon, Lucel Antolo, Prince Ligaspi kag John Patrick Arca, mga pumuloy ini sa barangay Tangub, siyudad sa Bacolod. Nakuha sa manatakpan ang balor 224,000 pesos sa ginasuspetsuhan shabu. Sunod kay Police Major Sherlock Gamana, ang hepe sa Police Station 2, nadakpan ang apat sa bypass operation sa Purok 8 o kung Purok 8, Barangay Tangub, siyudad sa Bacolod. Samtang nadakpan naman sa Police Station 9 si Celso Alvarez, 35 anyos, ang Purok Bayanihan 2, Barangay Punta Taytay, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sa Police Station 9, nakita sa akto sa kapulisan ang paghabuin ni Alvarez sang duwa ka sachet sang suspected shabu nga may market value nga 49,000 pesos sang nag-agi ini sa checkpoint. Ginahulat sang Talisay PNP kon magpareglo ang pamilya sang senior citizen nga nabungguan kag napatay agas sang Hunyo 22 sa Mabini Highway, Barangay Zone 8, siyudad sang Talisay. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, ang hepe sang Talisay City PNP, yara pa sa kalisod ang pamilya. Rason nga wala pa nakadesisyon kung ang mga ini magapasaka sang kaso. Dugang pa ni Jimeno, nagapabilin sa kustodiya sang kapulisan ang driver sang motorsiklo nga si Ariel Alicante, 32 anyos, kag nagapuyo sa Banwa sang EB Magalona. May baluan patay si Gloria Guanzon, 72 anyos, sang Bacolod Zone kon sang Zone 15 sang Bacolod sa Zone 15 siyudad sa Talisay matapos nabungguan sang motorsiklo samtang nagatabok sa dalan. Naaresto naman ang 3 persona nga may kaso sa pagpatay sa Hacienda Mapait, Barangay Inulingan, Banwa sang Moises Padilla. Ang mga aresto ginkilala nga sanday Julie Hilacio, 28 anyos, Sandy Alvarez, 24 anyos, Romel Hilacio, 24 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Ang mga nasambit nga mga persona ang serbihan sang mandamiento de aresto sa kasong murder nga sa din ang warrant of arrest ang ginpapraog ni Honorable Cyclamen Hison Fernandez, presiding judge sang Regional Trial Court Branch 63 sa La Carlota nga napitsan Pebrero 26, 2020. Ang ining managlarakpan preso na karon sa custodial facility sang Moises Padilla PNP. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa subong nga panahon sa new normal, ang paghalong sa ato ni kaing lawas ang dapat naton nga prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante gid. Yari na rekomendar ko sa inyo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap. Chemical-free kag very mild gid sa aton nga panit. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede magamit bilang shampoo para sa imodra nga kaspa, sa may mga punggod pagid, may body odor, kag iban pang skin diseases. Rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang nasang aton katigulangan sa mga nagkalain-lain nga skin diseases. Gani sa aton mga ka-aksyon, magamit nasang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mabakal ini sa Wakong Stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa drug stores malapit sa inyo lugar. Kag para naman bala sa mga respiratory diseases, ining ubosip on trangkaso, aton inilikawan, kag aton girekomendar sa inyo ang pag-inom sa mga produkto bala nga puno sang vitamin C.
Ang Dr. Orfid's Pure Mangosteen Capsule and Tea, 100% ini nga pure kag organic. Puno sang vitamin C, wala iya sang preservative, wala sang additives, kag wala sang extenders. Ang Mangosteen Santon Capsule dapat puro para epektibo. Ang Mangosteen Santon Capsule wala ini ginasimbugan sang bisan anong erba. Dapat puro kag organic. Kaysa pagtuon sa mga scientists dito sa Chandler Medical Center, University of Kentucky, ang santon nga duna ini sa prutas ang mangosteen kung simbugan mo sang kung ano-ano nga mga erba, magatuga ini sa ginatawag antagonistic effect sa molecular structure sang santon compound kag maguba ang iya sini nga healing properties nga duna sa prutas ang mangosteen. Madula ang iya sini nga pagka-epektibo. Gani dapat puro kag organic ang mangosteen capsule nimo agon makuha gid nimo ang 100% health benefits sang mangosteen. Ang Dr. Orfid's Pure Mangosteen capsule ka tag napulo ini ka pesos kag ang Dr. Orfid's Pure Mangosteen Tea 18 pesos lang kada tibag. Pwede mo ining natsa matimpla sa 1 ka litro nga tubig para sa bilog nga pamilya. Ang Dr. Orfid's Pure Mangosteen Capsule and Tea, mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kay sa iban pang mga butika, malapit lang sa inyo lugar. Hearing sang Kamara angot sa delay sa distribusyon sang SAP, ginompisahan na. Samtang IATF ginatun-an nga pahanugutan ng back ride tungod angkas sa pribado nga mga motorsiklo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Life D3 for longer life. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkululun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginumpisa na ang hearing sa House Committee on Good Government and Public Accountability kag House Committee on Public Accounts may angot sa delay sa paghatag sang unang trans sang Social Amelioration Program o SAP. Sa pagkatubang sa mga tiglawas ng Department of Social Welfare and Development, mismo si House Speaker Alan Peter Cayetano ang naghaboy sa pinakama-isyo. Suno kay Cayetano, dapat madasig lamang ang pagproseso sa mga benepisyaryo. Kapag hatag sang SAP, dapat malambutan lamang sa isa ka semana apang tungod sa malawig kag mabudlay ang proseso. Ngagin plastar sang DSWD, naglambot sang 2-3 ka semana ang paghatag sang SAP. Natingala man si Cayetano tungod sang una, maayo ang koordinasyon sang Kongreso kag DSWD, rason nga madasig nga napasar ang Bayanihan to Heal as One Act, kag ginhimo Manila nga mga mamalidha ang amendment nga kinahanglanon para sa madasig nga paghatag sang bulig. Palayag pa ni Cayetano nga kalakip sa mga problema sa mga benepisyaryo sa SAP, amo ang pagpasapasa sa ila, malawig nga proseso, kulang kag mahinay nga paghatag sang forms, pagdoble sa ngalan sa mga benepisyaryo, kag kakulang sang komunikasyon sa distribusyon, kag pila pa ka isyo sang korupsyon. Ginatunan sa Interagency Task Force ang plano nga panugutan ng back ride sa mga pribadong motorsiklo apay paidalom sa health kag safety protocols. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, kinahanglan nga may mga safety kag hygienic contraptions kag innovations nga himuon tungod hindi pwede nga magpinagusto lamang sa pag-angkas. Ginpanumdum ni Roque nga ang pagdumili sa angkas kay iban pa nga taxi service ang nagapabilin nga ginadumilian tungod sa COVID-19 pandemic. Una diri ginpayag ni Roque nga ginatun-an naman sa Department of Health ang proposal sang ride-hailing firm nga angkas nga mag-usar sang special suit ukon dividers ato nga sang rider kag pasahero agud masiguro ang physical distancing. Nadugangan sang 630 ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Base sa pinakauli nga datos ng Department of Health, sa 630, 467 ang fresh cases, samtang 163 ang late cases. Naglambot naman sa 30,682 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Naka-record man ang DOH ang 250 ka recoveries, kaysa karon 8,143 na ang kabilugan nga recoveries sa masakit. 8 naman ang napatay, rason nga yara na sa 1,177 ang napatay sa COVID-19. Ginpasiguro sa Department of Foreign Affairs nga papulion ang tanan nga mga Pinoy nga nagkalamatay sa Saudi Arabia. Nagguang pahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. kasunod sang mando sang Saudi government nga sa sulod sang 72 oras dapat nga mapapuli na sang Pilipinas ang bangkay sa mga nagtaliwan nga Pinoy. Sa datos ng Department of Labor and Employment, 282 ka Pinoy ang napatay sa Saudi, 50 diri ang napatay bangod sa COVID-19. Una diri ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga magapasugot na ang Pilipinas sa luyag sang Saudi Arabia nga didto na ilubong ang 50 ka Pinoy nga napatay sa COVID-19 apang suno kay Locsin, papulion ang tanan nga bangkay bisan pa ang mga napatay sa COVID-19. Ginklaro naman ni Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth President kag Chief Executive Officer Ricardo Morales nga wala siya sang issue bato kay Presidential Spokesman Harry Roque. Nagwa ang palayag ni Morales matapos ginpahayag ni Roque sa naligad nga semana nga may ibulgar ini nga panibagong anomalya sa PhilHealth, kalakip ang pagbakamalaot sa liderato sang state insurer, may angot sa ginaligar, wala matap na nga mga korap nga opisyal. Sunod kay Morales, wala siya sang issue angon sa palayag ni Roque, ilabi pa nga isa lamang ang ilang ginaservisyohan. Ginabi-abi man ni Morales kung magpangita si Roque sa mga bulo sa PhilHealth kung sa paglantaw sa presidential spokesman nga sa karon nga liderato hindi maka-implementar sa Universal Healthcare Law. Si Morales ay na-point bilang head sa PhilHealth ni Presidente Duterte sa 2 Hunyo tuig 2019.
Gen pasiguro sang state insurer nga Philippine Health Insurance Corporation nga nagakaigo nga pondo para sa 2020 sa piyak sang COVID-19 pandemic kag bisan nga ginrekomendar sang top official nga i-delay ang implementasyon sang Universal Healthcare kon UHC law. Suno kay PhilHealth President kay Chief Executive Officer Ricardo Morales, ang publiko wala sang dapat kabalak-an sa piyak sang mataas nga balayran nga resulta sang COVID-19. Dugang pa ni Morales ang PhilHealth ang may 130 bilyones pesos nga reserba kag may COVID-19 price tag nga ginabulubanta 40 bilyones pesos. Palayag pa ni Morales nga sa katapusan sang Abril, ang PhilHealth naka-release sang 52.5 bilyones pesos. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi ininteresado nga buslan si Ricardo Morales bilang presidente sa PhilHealth. Sunod kay Roque, demotion sa iya posisyon kung matawag nga buslan niya si Morales. Si Roque kag Morales ang nakapagwa sang ilas nimo opinion angon sa proposal sang PhilHealth nga i-delay ang implementasyon sang Universal Healthcare Law tungod sa kakulang sang pondo nga resulta sang COVID-19 pandemic kag ginaligan korupsyon sa ahensya. Sang nagligad nga simana, ginpahayag ni Roque kung hindi mapatuman ni Morales ang layi nga ginsertipikahan ni Presidente Rodrigo Duterte, mahimo nga inina ang panahon na gud magpangita sang tao nga sarang makahimo sang obligasyon. Ginaduso ni Senator Sherwin Gatchalian nga matagan sa incentives ng Department of Trade and Industry o DTI ang mga online sellers agud makabulig sa ilang nga pagtibong sa negosyo sa panahon subong sa COVID-19 pandemic. Sunod sa senador, ang mga online seller dapat cover sa microfinancing program sa Small Business Corporation o SB Corporation, isa ka government-owned and controlled corporation sa idalom sang DTI. Ang SB Corp Enterprise Rehabilitation Financing Facility nagapahanugot sa mga micro kag small enterprises nga makahulam sang 10,000 tub 500,000 pesos nga mayara sang interes nga hindi magsobra sa 2.5% kada bulan agud makabulig sa ilang nga makatibawas sa impact sa COVID-19. Ginhimo ni Gatchalian ang suwestyon sa pagtingwa sa Bureau of Internal Revenue nga ma-register ang mga digital business agud masiguro nga nagabayad sila sang tax. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Kag sa aton mga ka-aksyon, nakibalo ka mo blanga sa sining nga panahon, importante gid nga aton halungan ang aton nga ikaayong lawas. Sagud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang inyo kinahanglan. Yari na ang Sunthone Plus Gold. Ang Sunthone Plus Gold mga ka-aksyon, mas gin pa-improve kag mas epektibo na bangon mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag bukol, kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Sunthone Plus Gold, mabakal ini sa mga butika. Inyong inamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita, Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabato. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar